Ilonggo naghanda na sa pagsulod ni Bagyong Odette sa pagpaidalom sa syudad sang Iloilo sa Signal Number 2. Nagpakita sang kooperasyon ang mga Ilonggo sa pagpanghanda sa pagbayo ni Bagyong Odette sa syudad kadungan sa pagpaidalom sa Signal Number 2 sa Iloilo City. Samtang ginpaidalom naman sa Signal Number 3 ang Guimaras. Pamatuod diri aga pa nagdungka ang pila ka mga magagmay kagdalag kung asakayang pandagat sa abiso nga pagdumili sa pagbiyahe sa kalalahuran. Dala ni Bagyong Odette ang Tropical Cyclone Wind Signal sa Philippine Area of Responsibility o CONPAR base sa pinakauli nga lakat sang panahon sa datos sang Iloilo City Emergency Operations Center. Ginalauman magadalas ang mabaskog nga hangin kag pagmadlos nga may kabasgogon nga 155 tubtub 165 km per ora ang pagbayo ni Bagyong Odette. Sentro sang mata ni Bagyong Odette ang yara sa Central kag Western Visayas antes ini maglandfall sa Sulusi subong nga adlaw. Ginpahayag ni Jack Cunlo, head sang Public Safety Transportation Management Office para sa mga pumuluy nga nalakip sa high-risk areas, ilabi na ang mga nahamtang sa mga panghigaron sang baybay kag suba nga magpreparar na sa mga emergency kits. Kung mahimo, mag-evacuate na sa mga safe nga lugar kag mangin alerto sa posibleng nga mga evacuation center sa masunod nga mga inoras. Si Mayor Jerry Trillanes ang Monday pa nagmando na sa aton nga Iloilo City Disaster Council nga i-activate ang aton Emergency Operation Center. So butsilingon ang aton syudad sang Tuesday nag-activate na ini sa aton nga EOC kag tanan naton nga cluster sa aton Disaster Council nakahanda ina paagi sa pagmando ni Mayor Jerry Trillanes. Kag nagpagawa naman si Mayor Jerry Trillanes sang executive order para nga manduan man ang tanan naton nga Barangay Disaster Risk Reduction Management Council nga magpaghanda na. So butsilingon ang aton nga cluster no, ang aton law and order cluster, ang aton logistics cluster, ang aton nga food and non-food item cluster, ang aton nga response cluster, kag ang iba naton nga mga cluster health and sanitation cluster naton na prepare na in place na naton since Tuesday pa. Nag-abiso man si Cunlo nga importante ang doble nga paghalong kag mangin alerto sa mga panibag-o nga balita tuhoy sa lakat sang panahon. Magaligmat gid kita, mag-alerto kita, kag magtanaw gid kita permi sa Facebook sa aton nga amay sa syudad si Mayor Jerry Trillanes kag ang aton nga Iloilo City Government para sa aton guidance kag mga advisory kung ano aton obrahon di na aton mga evacuation area. Ginpasirado na ang 5 ka mga coastal barangay sa syudad sang Iloilo. Lakip na diri ang Barangay Kalaparan, Kalumpang, San Juan, Santo Niño Norte kag Barangay Santo Niño Sur. Nagpasiguro ang alkalde nga preparado na ang lokal nga panguluhan sa pagresponde sa posible manginhalit ni Bagyong Odette. Bukas na ang mga evacuation centers kag handa naman ang mga katapos ng City Social Welfare and Development Office. Naka-standby naman ang mga katapos ng Philippine Coast Guard kag Public Safety and Transportation Management Office. Samtang, suspendido naman ang mga klase sa pampubliko kag pribado nga mga bulutuan lakip na ang mga government offices sa syudad sang Iloilo. Ini ang epektibo subong adlaw Disyembre 16 tubtob buwas nga adlaw Disyembre 17 sa ginpirmahan ni Mayor Jerry Trillanes nga Executive Order Number 149. Exempted naman ang mga nagatrabaho sa mga highly essential services, pareho na lang sa ospital, medical facilities, Iloilo City Health Office, City Disaster Risk Reduction Management Office, General Services Office, kag City Social Welfare and Development Office. Para sa may mga importante nga transaksyon, bukas ang mga bangko umpisa alas 9 sa kaagahon, tubtub alas 2 sa hapon. Ginpahanumdum sa tanan nga magdoble sa paghalong. Kung mahimo, magpreparar sang pagkaon, emergency kits, mag-charge na sa mga cellphone, battery, flashlight kag mangin alerto sa panibago nga mga balita sa telebisyon man o kung sa radyo. Mangudyara na sa Category 5 ang Bagyong Odette nga kaangay sa kabaskugon ni Bagyong Yolanda. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.